Para sa atong nga nagabagabagang balita, Simbasitis ari na sa Earth. Nakabati na bala kamo sa sini nga sakit? Ang kurulbaan nga sakit sang mga Kristohanon. Nga ang kurulbaan man kay biskan may sakit nga si Simbasitis, nami gihapon ang imo nga kaon dasig pagani. Hindi kaabtan sang 24 oras sa sini nga sakit. Wala sang doktor nga ipatawag kag wala sang bulong nga imo imnon. Nagalapta na ini nga sakit sa mga kasimbahanan kag nagpatay sa mga pagtuo sang mga Kristohanon. Ang Simbasitis gulpi lang ni gabutwa kada Domingo sang aga kag Miyerkules sang hapon. Wala sang sinyalis nga mabatyagan mo sa Sabado sang gabi kag Miyerkules sang aga. Ang pasyente makatulog pa sang manami kag magkaon dasig pagani. Pero kung makabati na gani sang simbata, manig-adayon, mo'y gana magkaon, tulo ang sipon, daw katrang kasuhon. Ang Simbasitis, madula dayon pagkatapos simba, pero magbalik dayon kung may panimbahon. Ang resulta sang Simbasitis hindi gid maayo, kay maguba ang imo nga pagtuo kag maakig pagid ang Ginoo. Ang bulong sini palapit kay Kristo nga amo ang bato, ang pundasyon sang aton nga pagtuo. Hasta sa liwat manabong gigi, salamat sa inyong pagtanaw kag pagpamati. Bye bye. Hanggang sa muli. Paalam. Soldier bound for glory. I'm a soldier